Lain nga pamaagi sa pagtuon. Maaga Bacolod, maaga balugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Abril 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress rin nga kagahon ang sentro sang Baguio Bising ang nakita nini sa 945 kilometros na sidlangan, namin na nasidlangan sang Northern Luzon nga may dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 100 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 125 kilometros por hora. Nagagiyo ini padulong sa naminha na sidlangan sa kada sigon nga 10 kilometros por hora. Ang Western Visayas, lakip ng siyudad sa Bacolod, kag Negros Occidental, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kapag ulan bagod sa localized thunderstorms. Mahuyang tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin ang ma-eksperensyahan sa bugos nga isla sang Negros. Ang temperatura mapatsagan sa 26 degrees Celsius, tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 5:59 kainas ang aga, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Mga naga-monitor dira sa Facebook Live, si Alex, kung naman kanto karon si Alex Montesa. Yes, ma-coordinate, ma-cooperate siya, no? Ma-join Yes, siya. ma-assist, mabulig sang sikuan sa mo ng executive assistant. Oo, good. Oh, good. Sige. Kita lang takron Lex, kung nari ka di, ha? Maria Teresa Ofelenia, good morning man. Rochelle Evangelista, maayong aga dira sa imo. Ani Taliedo, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Kay Athia Kim Iriman, panamyaw dira sa imo. Kay Larry Rico, monitor sa Purok Kalubay, Barangay Sampinet, dira sa kapihan ni Lani. Maayong aga dira sa inyo sa kapihan ni Lani. Yes, Sige, good Action morning. Eden. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Of course, kay Captain Joseph Catonina sa akong Maninoy dira. And of course, Major Wilfredo Benaman Jr., kay Lieutenant Colonel Wilfredo, kay Lowell Garinganao. Nakita ko naman, may 50 stars naman yung ginsend si Ma'am Kelly Jelly. Yes, salamat Para gid. sa mobile community pantries ng ARB. So ano na? 250 na. 250 na for this day. Grabe, no? Thank you so much, Ma'am Kelly Jelly. God bless your wonderful heart. Sir Binong si Teta. Siya tawag, hindi ba si Ma'am Kelly Jelly, nagiging hambaga kung ano ko na mabulig niya Yes, sa oo. aton nga pantry, no? Yes. Sige lang mama, kung ano lang da. Kay, actually, ang sa aton nga community pantry, nagapangayo kita donasyon, no? Nagapangabay kita donasyon. Alin sa aton yan, may mga sulusubrada, kag may kasarang. Bugas, canned goods, nilatas, noodles, kape, gatas, kalamay, itlog, mga utanda, mga panakot, mga tinapay. common nga Oo, basta pagkaon Kasi may madalas steak wala ha? Okay lang man. Mga nasiling ko Barbecue steak. sa mga mainda, mga nasiling ko kapo, di ko sa maintrad, makuan tabla nang mga kadto tabla kag ti gagakuha sa ila kinanglan, basi mangita sila bla mga oyster sauce, ti kabudlay sina, no? Mas niya ay man to oyster sauce. Oo, ano to yung bas i-chismis mo nang sunod na ano to patis lang to ila. Nya patis man to, ay man to oyster sauce. Kulang-kulang man to. Kung ano lang ang ara mga kaaksyon ha. Na, may munggo sila sulat nor cubes. Basi ba naman Kung ano lang ang ara mga kaaksyon ha. Yes. Pasalamatin nyo lang na kag magkuha lang sang kinahanglan, no? Hindi magkuha sa sinang adlaw. Ang kinahanglan mo sa sinang adlaw. Hindi ka magkuha sang isa kasi mana mo nga kinahanglanon. Konsumo. Wala, mas magsakit ang tiyan mo. Ay hatag man sa iba, no? Yes, correct. Sige, okay. Sir Binong si Tenta, may aga ko no kay Nana Encarnacion Beler, Amarantes, ng Poblacion, Bago City. Good morning, Nana Encarnacion. Sige, standby na kita na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition.
Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpahayag ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod EOC, nga may pila ka mga health workers ang wala pa na bakunahan sang COVID-19 vaccine, bagod luyag nila sang iban nga brand sang bakuna. Suno kay Sorongon, base sa regulasyon sang DOH, ang mga healthcare workers ang pwede nga makapili sang brand sang bakuna, kag iban sa ila ang nagahulat sang Pfizer, Moderna, kag iban pa. Apang ginpahayag ni Sorongon nga ang pinakamaayo nga bakuna amo ang available nga bakuna para maproteksyonan labi na karon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19. Ginarespeto man ni Sorongon ang pagbakal sa iban nga brands ng bakuna sa iban nga healthcare workers sa pribadong ospital paagi sa tripartite agreement. Sa karon malapit sa 7,000 katawo na bakunahan sa siyudad sa Bacolod, kag masobra 2,000 ang nabakunahan sa first kag second dose. Ang balan, no, ang nag-prefer sila sa ilang nga brand, ang iban ganiya nagbakal sa ilang nga bakuna paagi sa tripartite agreement with private companies. So respetuhon ta na iya. Okay? So ilan nga choice. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. 350 naman ka mga senior citizens ang unang nga nabakunahan sang first dose ng Sinovac vaccine sa syudad sang Bacolod. Sino kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. 150 ka mga senior citizens ang nabakunahan sa lobby sang Bacolod Government Center, samtang 200 kay iban pa ang nabakunahan sa apat ka mga vaccination center sa barangays Vista Alegre, Singkang Airport, Villamonte, kag Mandalagan. Nagpanumdum si Sorongon nga ginadilian ng walk-in sa pagpabakuna bangod ini nga mga senior citizens ang unang nga nagparehistro, rason nga sila ang ginprioridad. Sa records ng Bacolod EOC, kapin 66,000 ang populasyon sa senior citizens sa syudad, pero kapin 2,000 pa lamang ang nagka-pre-register sa online o kun sa barangay. Damlag lang nagpagawa ng advisory ng FDA nga pwede o kun na safe ibakuna ang Sinovac sa mga 60 anyos pasaka. Samtang, yan pahay naman ni Sorongon sa karon dependent ang LGU sa bakuna ang ginapadala sa gobyerno nasyonal, bangod sa Hulyo pa maabot ang inbakal nga AstraZeneca vaccine sang syudad. Ang Sinovac, ginataga naman sa Food and Drug Administration sa advisory na pwede sa ihatag sa mga katigulangan. So that's why, subong ni nga adlaw, this is our first rollout sa ato mga senior citizen nga non-healthcare workers. Naga-rollout man kita sa apat ka barangay naton nga naga-dry run or naga-simulation exercise. Karang aton sa mga beneficiary, among gyapon ang aton mga A1 kag A2 kag A3. Sa ibang parating nga balita lokal, ginaduso karon sa mga miyembro sa United Negros Alliance kag Love Negros ang pag-isa agud ipakita ang suporta sa kay Provincial Consultant Albi Benitez nga ginpahayag magapapili alkalde sa siyudad sang Bacolod. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagasuporta ang 29 ka alkalde kag 6 ka kongresista sa probinsya sa handom nga mag-synchronize ang tanan nga pulisa sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ginehemplo ni Ferrer ang sitwasyon subong nga nadulot sang COVID-19 pandemic sa dinlain-lain ang response nga nahimo sa Bacolod kag Negros Occidental. Palayag ni Ferrer, importante nga palarehos ang pulisa agud makahimo sang tikang nga aplikable sa siyudad kag probinsya. Plano naman sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa San Carlos nga magpasar sa resolusyon nga magahatag sang padya sa sinuman na makatudlo sa sospetsado sa pagpatay kay Provincial Consultant Martin Cui. Suno kay San Carlos City Mayor Rene Gustilo, iya ginhold ang pagpasar sa sangguniang panlungsod sa nasambit nga resolusyon. Bangod tuyo pa sini mamangkot sa ilang counting office kung pila ang posible nga ihatag nga reward. Dugang pa, hindi ini madasig bangod kinahanglan pa mag-agi sa proseso kaangay sang paghibalo sa mga requirements kag mechanics antes ini mapasar sa konseho. Palayag ni Gustilo sa karon nagadepende kag nagasalig sila sa investigasyon nga ginapatayan sang kapulisan agud mahatag ang hustisya sa pagkapatay ni Cui. Natala na nga magpasar sang Resolution for Reconsideration si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. agud bawion ang pirma sini sa desisyon sang sangguniang panlungsod nga naghatag sang Resolution of No Objection o Kunrono sa plano sa Department of Public Works and Highways nga nagresulta sa pagpangtapas sa mga kahoy sa Dalan Araneta, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Sa interview section firing line, nagalaom si Gamboa nga updan sa iyang mga kaupdanan sa SP ang iya resolusyon tungod kumpiyansa ini nga mabakod ang iya rason agud suportahan ang iya desisyon. Una drigin kadismaya ni Gamboa ang ginhimo nga pagpangnapas ang kahoy sa Dalan Araneta nga tuhay siya nakitaan sa request sang DPWH. Sa katapusan nga balita lokal, nagalaom naman ang pila ka mga miyembro ng RGS World and Marketing Corporation nga mabalik sa ilang invest nga kwarta sa among nga kompanya. So kay Johnny Hoven, isa sa tagreklamo, Desyembre pa lang sanggin pasalig na sila nga mabalik ang ilang kwarta bangod hindi na sila makahulat sang payout. May pilaman ka mga miyembro ang nagreklamo nga sa tong Pebrero na lang ginpatuman ang sistema sang pagbaligya sang habon.
liniments kag iban pa nga produkto. May pilaman ka mga miyembro nga nag-invest ng 1,000 ka pesos nga nakabaton sa 3,500 nga payout, rason nga liwat nag-invest sang mas dako nga kantidad kag ginpasalig sang 45 dias nga payout apang ginkatingala nga tubtub karon wala sila sang may nabaton. Sa piyak nga bahin ginpanindugan naman ni Quinilyn Shasico, team leader sang IB Magalo na team sang RGS, nga wala nagpalagyo ang ila sini nga CEO nga si Rodolfo Salardo Jr. sa Bailo, nagmarketing tubtob sa Negros Oriental agod makakita sang dugang nga pondo para maibalik nga kwarta sa mga nag-pull out nga miyembro. Dugang pa kahapon nga adlaw may 30 ka mga miyembro nga natagaan balik sang ila sini nga investment. Ginpalayag ni Shasico nga nagpamaligya si Salada sang iya propiedad agod makatipon sang kwarta nga ibalik sa mga tawo. Matapos ang mga issue, magapadayon kag hindi magsira ang among nga kompanya. Masobra 2% ka mga individual nga nabakunahan kontra COVID-19 naka-eksperyensya sang adverse effect. Samtang Health Secretary Duque ginbakunahan na kontra COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Okay, good morning liwat sa atong dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Si Adonis Pabon nagpadala 145 stars. Wow, thank you so Yes. much kay Ma'am Suzette Alunan, 50 stars. Yes, thank you very much, no? Well, para ano naman na masano ta na ma-in cash na siya kaya para madugang ta sa atong community pantry. Ito na to si Action JM na tong bahala. Idiyahan niya na, no? Sige. Twinkle, twinkle, little star. Ano mi? Gali muna. Okay, Mariko Jean Buerom, kag pare ko Arlene Buerom, happy 35th 35th anniversary. 35th 35th anniversary. Happy 35th anniversary sa inyo, wedding Mare. anniversary. Oh, grabe. 35 years of being Hate and love. strong together. Wow. Stronger as the years Together. goes by. Growing old with you. Dapat may kanta man ta kung anniversary mo na. Growing old with you. Amo na na. Malasa. Good. Bago naman. Sige. Pero madamo itong stars. Marlon Diodoco Olvido, alin sa Diamond Princess Crew Technical Department. Suzette Alunan, good morning man. Amo ni siya amo ni siyang padala 50 stars. Yes. Neil Brian Valuis, kay Ernesto de la Rosa from Saudi Arabia. Siling ni one amigo tawan ball niya dalag ko nga bag para one time ubos din. Ay, by the way, sa aton bala nga ma-contra sa aton community pantry, hindi lang tantog yung lag ko nga ma-plastic dalon nyo. Oo. Kaya nga aton nga inyo kinanglan lang ang inyo kwaon. Nakuha nyo ng t-shirt, yung kay Paraya mo nyo. Kaya inyo lang kinanglan for that day ang inyo nga kwaon, ha? Ulit, nyo man ang iban, ha? Kung nyo gusto mag-trending. May ara kami pala mga hidden CCTVs. Jimmy Yong, good morning man. Again, remind kami sa aton nga basic health protocols, ha? Oo, mga importante. Face mask, face shield, kag social distancing. No face mask, no face shield, No No social distancing, no pantry. no pantry. Taro nga, walang No R, wala. pantry. Good. No pantry. Amon nila. No pantry. Ang pantry gali is ang storehouse sa food, Yes, no? Kita mo na sa mga mga manggaranon, may pantry gina sila ya. The walk-in pantry. No. Sa aton nga daw banggirahan na hindi. Wala gani sa manggirahan. Ano lang di sa aton na Tupperware. Mama, na Tupperware lang. Pantry, na gina-store ang pagkaon. Yes. Mga pagkaon, no? Homa Lumena, Ana Sinoro, Michael June Season, good morning na sa imo. Ginatamya lang si Kimberly Navarro Othello, Cordero Dizon, Greg Ustiniani Puertas from Chateau Elise. Sige, Action Eden. Kay Lolit Atos de Gayo, good morning man. God bless you too. Kay Che Zamora, good morning. Happy birthday ko no kay Jeneline Pangcobila Prudente kag Pamela Pangcobila Pasite. Happy birthday to you. Basta kapid ne? Feeling ko man. Kay Teresa Linaha Kaya, good morning. Greet niya lang ko no. Happy birthday kay Charlene Rio. Happy birthday to you. Ano naman? Tarong nga bala. Tarong man na si Charlie na gina. Good. Happy birthday, Char. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos. Thank you so much. Edsel Del Mar, happy Saturday. Wala na ya? Wala na saya? Happy Saturday to Yeah, happy Saturday to everyone. The most very best, beautiful station that gives accurate, relevant, complete radio experience always. Watching here sa Sitio Kamansi, Mabolo City. Thank you very much, no? Thank you, Edsel. Shout out to sa Singles for Christ, Central 1A Mabolo, Pete Senior. Pete Senior. Sa Cebu man na yan. Sa sinulog, kitang tanan, mag-Pete Senior. Ay, amo na siya? Okay. Kami naman lang a song. Martin Pete Aliling, Senior. sige. Pete Senior. Ang Pete Senior, ano sa man daw mabuhay? Ano man? Santo Niño. Daw mo na Daw mabuhay. Martin Aliling. Kay Leisure Tadi, good morning dira sa imo sa US of A. Yes. Yan.
Renan Payongayong. Sige, action ni Den. Kaya Teresa Linaha Kayag, in-greet niya man, happy anniversary si Jean and Arlene Buero. Yes, kuan ini sila Though, I think, daw cousin ini sila. Oo. Kay Marvin Hurada, morning advance happy birthday niya kuno sa Iyakaw Galingon. Ay, sino? Kay Marvin Hurada, sa Purok Lumbay, Kaliban, Moorshot. Ibuwas ka lang kantahan, Action Boy, ha? Ako lang isa. Wag ko kanta ko na ako lang isa. Isubaw na lang kantahan. Sige. Happy birthday to you, Marvin. Happy birthday. Advance happy birthday. Yes. Kay Dina Magbato Malabago, watching from Lukutan, Cabancalan City. Nixon Relota Bernardo, good morning man. Kay Vivencio Limpangog and family, ga-monitor sila sa Facebook Live sa Bulacan. Leo Sukamo, good morning. Sa kay May Shelly Hapson, ano na siya? Sige, from Valladolid. My Ray- favorite place. Nga man. Ang sa nila, seawall. Yes. Chasing Sunset. Ako niya because of the diwal. Amo na yan. Galing ka na Pagkaon, talabay. DJ mo yan, no? Oo, kaya kada diya labay ko na galis. Ito ginapadiwalan Padiwala. lang ko doon. Yan, Captain kapadiwala. Binoman, good morning dira. Yes, Kumusta ang Major kadiwalan na. ta dira? Major, di Binoman. Yes. Kumusta ang kadiwalan ta da? Maninoy do, napapatsyaga. Raydan Velasco, good morning man. Yes. Kumusta sa una? Kumusta ang kakasaganda mo? Kakao. Subong, kumusta naman ang kadiwalan? True. Standby na sa mga balita, sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22, detalye na sa aton mga balita national. Ginpahayag ni Food and Drug Administration kung sang FDA nga 2.45% o kung kapin 24,698 sa masobra 1 ka milyon ka individual nga ginbakunahan batok sa COVID-19 ang ginreport nga nag-eksperyensya sang adverse effect kasunod sang immunization. Sa online forum, ginpahag ni FDA Chief Eric Domingo nga 17,654 ka ginreport ang nagbaton sang AstraZeneca vaccine, samtang 7,044 ang nagbaton sang coronavirus ako na sang Sinovac. Naglambot naman sa 24,330 ka kaso ang gin-classify nga non-serious, 344 ang serious not involving death, kag 24 nga kaso ang napatay. Una ginpahig sa eksperto nga ang hilanat, sakit sa ulo, sakit sa vaccination site, muscle pains, kag pagtaas ang blood pressure, ang pila lamang sa gin-report nga side effects. Ginbakunahan na si Health Secretary Francisco Duque III sa unang nga dose ng COVID-19 vaccine sa Manila kahapon nga adlaw. Sunod sa DOH, si Duque nga isa ka senior citizen ang nabaton sang CoronaVac nga gin-develop sang Sinovac gikan China. Yan pahag ni Duque, iya ginaimbitar ang tanan nga magpabakuna man kag pilion nga maproteksyonan. Dugang pa ni Duque makigbahin para proteksyonan ang public health kag ipalaptang mensahe nga safe kag epektibong bakuna. Natabong pagbakuna kay Duque matapos gin-aprubahan ang CoronaVac para sa senior citizens.
Ang amo nga bakuna ang inisyal nga ginrekomendar sa mga nagaedad 18 tubtob 59 anyos. Gin-report man sang FDA nga kalabanan sa mga napatay matapos na makunahan sang COVID-19 vaccine ang wala sang kaangtanan sa bakuna. Ini kasunod nga base sa record sa masobra 1 milyon nga nakabaton sang COVID-19 vaccine, may 24 ka mga tao ang napatay. Sa virtual briefing, gitpahayag ni FDA Director General Eric Domingo, ila ginakasubo nga may mga reported deaths, pero base sa ilang evaluation, wala diri labot ang bakuna. Sa 24 nga napatay, 11 ang natapikan sang COVID-19, 8 ang may cardiovascular kon cerebrovascular illness, kag 3 ang may iban nga makalalaton nga masakit, kag 2 ang gina-review pa. Ginpatag ni Domingo nga kalabanan sa sining kaso mga tao nga mayara na sang balatian o kon comorbidities. Ginpaag naman sang Department of Health nga magahulat pa mga frontline workers ngayara sa A4 priority groups ang prioritization guidelines antes mabakunahan batok sa COVID-19 sang gobyerno. Sa Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginadraft pa sa karon ang guidelines sa panggilayon nga ipagwa kon kompleto na. Sakop sa A4 priority groups ang mga frontliners nga mga essential sectors. And ginalakipan sang market vendors, supermarket and food retail workers kag iban pang empleyado nga nagatubang sa madamo nga tawo bangod sa sahi sang ila sining nga trabaho. Sa duwa pa natin nga balita nasyonal, gintawag ni Senate Minority Floor Leader Franklin Drilon si National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lieutenant General Antonio Parlade Jr. nga hindi talahaon. Matapos gintawag nga kamanguan ang panawagan sa pila ka mga senador nga kuhaan sang pondo, ang task force ilabi pa nga Senado nga Senado mo man ang naaproba sang pondo para sa nasamit nga programa. Suno kay Drilon, pila ka mga senador lakip na sa iya ang nagakontra sa pagbutang sang pondo para sa Anti-Insurgency Task Force. Duha pa ni Drilon, halin sa umpisa pa lamang ginakontra na sini ang pagbutang sang pondo para sa NTF-ELCAC. Samtang ginpahag ni Senator Nancy Binay nga sa piyak nga ginakilala sini ang maayong intensyon sang task force apang ginakwestiyon sini ang sahi isang proyekto sang NTF-ELCAC nga maimplementar usar ang 19 bilyones pesos nga pondo. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro naman sa Department of Energy ang nagakaigon nga supply sang kuryente sa pungsod sa mabot nga summer kuntig ilinit kasunod sang kabalakas ang pila ka sektor angot sa pag-store sa mga COVID-19 vaccines nga mag-aabot sa pungsod sa masunod nga binulan. Sa pagsapol ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa mga pamuno sa power sector, ginpahayag sang National Grid Corporation of the Philippines nga wala sa mangin red alert sa Luzon grid apa makahimo lamang sa mga yellow alerts. Ginpahayag naman ni Assistant Secretary Redentor de Lola nga ginatunan na nila ang schedule sang preventive maintenance para mas masiguro ang supply sang kuryente sa bugos nga tuig 2021 ilabi na sa mga bulan sang Abril, Mayo kag sa Hunyo. Ang atong dugang nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Okay, good morning dira kay Richard Bangalisan. Tamyaw lang kuno sa Bangalisan family sa Katabla Baybay, Zone 3 sa Talisay City. Yes. Si Sir Raydan Velasco pa, oh. Good morning kono sa Milko Malcolm Fire Pro. Good morning. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melo, still listening from General 1 Araneta, General 1A Araneta Elementary School sa Bago City. Yes. Kalawag-law. Laba-laba. Laba, oo. Kay mas hapos na sa masinika GJAAS kay base bla mag-lakwi dila ko nila. Gani. Kag kay teacher Romela Arevalo. Ilustre Arevalo. Good morning. Yes. Erwin Gonzalez dira sa Barangay Maaw. Good morning, man. Sige, action ni Den. Kay Adonis Pabon, regards lang ko no, sa taga Banago watching live sa program. Good morning kay Jo Marie Valderrama. What's your menu for today? Aha. Dula sa kadugtog. Naglirgin ng luya? Linabog. Linabog. Ano sa English ang linabog? Linaybog. Ricky Malala, amigo, may agad na sa imo. Makatasa ko ano English? Anong Ano English English ang ang linabog na? Anong iba niya ngalan? Wala na. Uy! Ano to? Stingray casserole. Stingray casserole. Ano kaya? Ano galing Lotek Jobs? Diba? Ganito kami sa Action Radio. Stingray casserole. Gali Uy! kaya kakuan na sa gali. Linabog. Pagi nga gin gatan. Oo. Linabog. Stingray casserole. Perfect. Ang pumpkin curry. Lotek. Amazing ito si Jo Marie Valderrama. Kaya Gerans Barella, good morning. Wala git pulos. Sige. Ang prime water na guro. Ginay mo na crime water ang prime water. Do iced tea ko no kay linit. Okay. Daw ice tea kay Linet. Do iced tea ko no kay linit. Siyempre ang tubig paligo, nami ang magpaligo sang tubig nga ano, nga mo ng color. Sige. Sara Escoban, good morning. Classmate ko na sa college. Good morning, classmate. Ay, kaluoy. Matupad na mo. Hindi nagkaka-vertigo na sa pulaw panalod tubig kung gabi. Kaya kung mag-adlaw, wala ka tubod. Ay. Kaluoy. Amo gigapon. Amo nang siling ko gidaw. Tani kung nag-anay nagkuan wala pa nawag sini nag-privatize na. Tani daw mga serbisyo ay gyapon, no? Sige. Bia Jonathan, good morning man dira sa Kumpare, imo. good morning. Lily King, good morning. Nenita Calamba Figueroa, good morning. Standby na ha? Sa atong dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Sa detalye sa Balita International, temporaryong ginpauntat ang travel bubble sa tunga sa New Zealand kay Australia bungod sa COVID-19 outbreak. Sa pahay ng gobyerno sa New Zealand, wala pa may balaan kung saan uliwat sila nga magabukas. Ang ini ang anunsyo, ang kasunod nga nagpositibo ang isa ka traveler, rason nga madasig naglapta ang virus. Sa karon may 3-day lockdown sa Perth kag Peel regions. Sa atong balita sa patag sang negosyo, ginpalayag sang Department of Trade and Industry nga naglambot na sa 3.3 bilyones pesos nga balor sang COVID-19 assistance ang na-release para sa mga micro, small kag medium enterprises nga loan applicants sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act. Sunod kay DTI Secretary Ramon Lopez sa 10 bilyones pesos nga pondo para bulig sa mga MSMEs, 3 bilyones na ang na-release. Dugang pa, nagalambot naman sa 1,000 ang nag-apply sa sulod sa isa ka semana. Sa idalom sang Bayanihan 2, ang 10 bilyones pesos nga budget ang ginpain para sa COVID-19 assistance to restart enterprises o kon CARES nga programa sang gobyerno agon makabulig sa kapirdihan sa mga magagmay nga negosyante. Sa idalom sa nasamit nga programa, ang mga negosyante ang mahimo maka-apply sang loan umpisa 10,000 to 5 milyones pesos. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 25 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 36 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 22 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, nagtaliwan sa edad nga 74 ang original Filipino music icon nga si Victor Wood bangod sa COVID-19 na complications. Sunod sa asawa ni Victor nga si Nerissa,
Napatay ang jukebox singer Las 9 kahapon sang aga sa New Era General Hospital sa syudad sang Quezon matapos magnubo ang oxygen level. Nagpasalamat naman si Nerissa sa tanan nga nagpalangga si Bana kag si Victor nakilala sa iya kanta nga In Despair. Mr. Ano nang In Despair? Hindi ko familiar. Nalipat ko sa In Despair. Mr. Lonely. Miss... Mr. Hindi Lonely. I'm Mr. Lonely. I have nobody. To call my own. Correct. Sige, I'm sorry, my love. I'm sorry, my love. I went to your wedding. I went to your wedding. Nan. Eternally. Hindi ko nakabala sa I've been loving you okay. eternally. Grabe ka, ano pa ko na? Lan. Yes. Ano pa gid? Carmelita. Let me love you, Carmelita. Tatatan, taratatan. Ano kaya support mo? Nagbusong, wala bana. Tataratatan. Nagbata, wala paltera. Kalain. Kalain si mo, Let no? me love you, Carmelita. Sige, kita matupad. Sige, kita. Carmelita. Sabi, ako na one of my favorites sa kay Victor Wood, ang Teenage Señorita. Kanta ba? Teenage Señorita, did you know? Nagali. Teenage Señorita, I love you so. Ang nag-ano pag Action Boy niya, ang ako yan na, una-una ako inabatean sa kanta ni Victor Wood, yung oh, it's crying time again. Crying time, You're gonna leave me. Kagang ano, isa sa nagsikat ni Action Boy, amo ni bala kabalo ka ganyan. Oh, ang babae, At minamahal, may kursunada, ayaw. Pagpanayang dalaw, ay nayayamot. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Thumbs up gid si Sir El Rio kay daw Chimpo yaman. Chimpo yaman. Chimpo ya ginani Namo. Abi ko anay kanisa sa unang Wooden Heart bala yan ni Victor Wood mo. Gali kay yan ni Elvis Presley. Kasi Victor Wood amo ni sing nakabi nga Elvis Presley of the Philippines. Kabalik sa Wooden Heart. Wala, bebe kanta be. Can't you see I love you? Please don't break my heart in two. That is not to do, cause I don't have a wooden heart. Wala ko ba pag ulong. Da-da-da-da-da, da-da-da-da, Ay, it di ko was piano. always you from the start. Oh yeah, perfect. Treat me nice, treat me good, treat me like you really should. Cause I'm not made of wood, cause I don't have a wooden Wow! heart. Elvis Presley ng Action Radio. Wow! Kung ganon. Kung ganon, first time Ano ka sa makanta mga na Victor kanta. Wood. Naghambali si Bio Jonathan, kwando hambali Dennis, pinalagpat mayo pa Engelbert na iya. Tell me kwando, sa Engelbert Tell na me when you will be mine. El Gilbert na ya, amigo Jonathan. Tell me kwando. Ay, kahilid lang sa mga Sunday. At the memories. Sir Ed De La Fuente. Amo na sa kagbang mga may aran so nasa DYC din mo ng Golden Memories. Mo na sa Golden Memories. Sunday at the Memories. Oh, ang You Are My Destiny, kinasugpon din niya. You are Nakaskulang my angka na yaw. hindi na mo. destiny. You are my reverie. Correct. Sige. Sunday flashback. Sige. Okay na. Pila edad ni Victor Wood? Victor Wood is 74. 74 pa lang siya. Oh my Aircon gosh, pa. 73 ka na bala. Oh my goodness. Kadlaw si Relre, oh. Magulang sa ako si Relre, duwa mo. Ay, 75. Sige lang. Ang mga mga buhay-buhay natin. Age, ano ka na? Age? It's just but a number. Yes. Thank you so much, Ma'am Vanessa. Ara sila sa
Las Vegas Aras Airport. sa airport, nagapamati. Oo, kasi gabong ko na sa mga action radio sa Las Vegas Airport. Okay ka pamati sila. Actually, yung mga friends niya po dyan, may Vietnamese, may Black. Kompleto sila. Kompleto sila, no? Doon na United Nations. Yeah. United Nations. Hambal ni Edwin Miranda, Let Me Be With You. Isa ang paborito kong kanta ni Victor Wood. I think daw familiar. Mako daw ko mamamatian. Kasi galing hindi gid ko ano Do, sa ano, iyo, no? gid, oo. Let Me Be With You. Mga- Pwede na so nakasikat siya kay Victor Wood. Siyempre, kay Jukebox King. Jukebox King na siya, eh, no? Oh, sige. So, condolence sa pamilya ni Victor Wood. Okay na? Balita sa sports! Nakumpirmar na schedule sa final phase ng FIBA Asia Cup 2021 qualifiers sa siyudad San Clark sa Pampanga. Sunod sa FIBA, ang hinampang ang isang Group A, B, kag C ang patagyunon sa Clark, Pampanga sa Hunyo 16 to 20. Ang Gilas Pilipinas ang na-cluster sa Group A nga ginalakipan man sa Indonesia, Thailand kag South Korea. Samtang ang hinampang sa Group E kag F ang patagyunon sa Amman, Jordan sa Hunyo 12 tubtob 14. Balita Espesyal! Alright! Happy Saturday sa atin sa Neo Kaksyon. Happy weekend! Yes. Happy weekend na sa atin sining action. Kadasig action boy sa atin sining mga kapanahonan. Last Saturday of the month. Kag last Saturday of the month na kita? Yes. So, Kay, April next 20, ano, sa mong 24. May 1 na next Saturday. Yes, ay galing Uy, no? lapit na lang birthday ni Ems Aboso. Gusto niya magpag-greet advance. Happy birthday. Yeah. So, may 7 pa. Ay, by the way, ginag-greet ko lang gali happy birthday subong niya, no? Si Pevelin Aligarbes. Si Pevelin kunin namon sa una pagkasal ni Mrs. na bridesmaid namon no? Happy birthday, Pevelin. Halin sa kay Don Ikong Aligarbes kag Doña Elena Aligarbes. Happy birthday to you. Yes. Don Ikong kag Doña Elena gid nga panamyaw, hindi loglahog ha? Yes. Hindi loglahog nga panamyaw. Maninay ko na pala. Si Donya. Giyagda. Sige. Okay, sige. Dito rin nata kami chance sa Direction Boy istoryahan. Si Hada ko Carol Montoya na good morning ha. Okay, sige, go. Oo. Action Eden. Ang mga nagkalain-lain ni Action Boy nga pamaagi sang pagtuon. Anon mo ko kung diin ka diha? Sige. Una Action Boy, usually Hindi ko ga-apply da. Sige. ga-apply ni sa mga high school or college. Una dira Action Boy, best in highlighter. Okay. Muna sang nagabutang highlight sa iyang mga notes. Oo. Kabalo ka na Action Boy kung may ara na kuno daw rule gidya bala ang pag sang highlighter. Kaya usually yung mga kabataan rumambal nga. Okay, amo ni siya be. Boy Duran. Boy Duran is the anchor of the usually dapat ang imo lang na i-highlight ang Boy Duran lang abe. Kag Boy Duran. Anchor. Dada mo na bala kay dumerak. Ang iba niya, Boy Duran. Boy Duran is the news ako. Na hindi ako. Nag-highlight ka pa. Nag-highlight. Ang mga highlight, gina-highlight tanan Action Boy. Ang mga important words. Ang mga important word lang dapat. Ate Aria, ambot na may ara sa mga best in highlighter ng mga students. Halata na pag-open mo sa isang kapit, puro na naman eh. Puro na Nag-highlight lang ka pa. i-highlight. Doon niya mo. Tanay, crayon na lang yung gamit mo na. Nag-highlight ka pa. Oo, yung design-designan mo na dayon. Kaya, hindi ko na kahimo sa una sang mag-highlight na. Kaya Nga, sa Luzon, wala tagani kami. ka bakal ballpen. Para, Mabakal ka pa sa highlighter. Mahal lang ang kuha na yung ginapang highlight. Oo, mahal lang yun ang pang-highlight. Pwede man crayon, Action Boy. Gapang ulam ng kanisa ng ballpen, mga ulam kapag itas na pang highlight. Pwede mo nga mumuho. Ano? Galing pag close mo, pilit. Kaya mo naman lang ginahimo ko kula sa una. Hindi pwede, Mumho. hindi pwede nga dila plus todlo. Oh, grabe, kapilit sang laway mo. Kuan na daw stamp, lam na daw stamp. Oo. Ay, Ay, mamala panas. na yan. Mamala gali, no? Oo, Mamala siya. Ang ano na iyang laway, wala ka eraser, ang muna siya. Ang gina-erase gali na yan. Na iya, wala na yung gina-highlight. Ano ka, so, Allah! Yung kalagi, na lang ang libro sang, sang... To, no? So, na, ginadilapan. Tudlo May na kayo step mo na mo, gina-erase. i-share to na lang Alapis na eh. Ari na ding, ang eraser. Eraser. Wala. Nanay, si Poto ni may erase pa. Kung wala nagigana isang dra, ate mo, lukaso may laway. Lukaso may laway. Ay, hambal ni hambal ni
sino to ganing, Ma'am Doña Elena, flower girl niyo kuno. Flower girl. Bridesmaid. Flower girl. Gali kay bata pa na sa una. Gali si Pevelin. Flower girl. Ano naman si Sala man yung nag-inform sa akon. Oo, nan. Sige, yan yun daw. Basulada, Elena, ang kuha na nag-inform sa akon. Kabalo ko na kung sino. Klein. Sige, Don, ano da. Flower girl din namon si Pevelin. Yes. Oo. Ang next direction boy, best in Telebabad. Telebabad. Matuon ka na. Sampulan ng gidya. Nagtiliwan sa edad ng 74 ang original namin. May nagtawag mo, friend. Hello, Day. Amugit to saya. Ay, amugit to saya kaginay. Dayan. Ayaw mo na? Sige, bye-bye. New era, liwat naman, nagtaliwan sa edad nga, nagtawag naman sila. Ay, Day. Amuto yan, Day. Tis, ang isa mo ka page action boy, hindi na lang niya matapos-tapos kay best in Telebabad. Ina sa may mga telepono. Oo. Hindi sa una, subong mo na na yung may Adjust na cellphone. bitanay, Bi? Subong mo na yung may cellphone. Sa una, iway maman. Sa una, yan, no? Ano mga... Landline niya sa una. Distraction niya sa Mga una. distraction mo sa una. Tuon ka basa-basa ka daw. Gulpil may manawag si imo Meg! Turo to sila, Meg, go! Managali. Kaya mataksi na kami mo ko. Okay, abi ka muna, di ba matoon? Ang singgit nanay mo. Boy, kali ito dala kamutis likod, boy! Huwag niya po nanta, boy! Ay, sige ka lang dasang tuon nga tuon. Huwag ka panag-on. Wala eh. Una panag-o. Muna tayo sugpon kung panag-o. Panag-o to dala kay... Tuon ka lang nga tuon. Huwag ka panag-on. Alas 6 na dugay-dugay mo pa tubig. Dulom na. Kaya ina pa ng tuon mo. Hala ka lang sa tuon nga tuon. Huwag na di tubig, ho. Huwag ka panag-on. Tapos kung ba? open up na sa una. Sa una wala kurente, no? Ang ano na pala, Kinke. kinke. May mga biro ka na di gani. Isang ano Sa mo. mga ilong. Sa ilong may mga biro ka. Tama na kayo maubos ang gas ang kinke. Grabe yung mga pagtuon ng Gusto na pa tuon, Eden. Kaya ang gas na kung maubos sa manak. Ikaw lang imo yung nag-ubos. Tapos pabutwa mo may mga biro ka na. Ay na nagkadagdag na ng mga biro. Mga biro. Mga foams ang ako nga microphone. Ang next action boy, ang the aggressive kuno magtuon. Be aggressive. Ano sa magtuon, no? The aggressive. Oo. Nagtaliwan sa edad kasi 34 original sulod mo gina action boy kuno Gina-vocalize mo, gid. Vocalize. So sinasa puso mo gid bala. Ako na imo ko na sa una sang may gina-memorize ko. Oo. Kung naga-memorize ko bala, mga Gusto mo declamation, mabatian? mga oration. Gusto mo daw mabatian mo siya. Muna. Kaya kung Pero kung tuon sa una, may style ko sa una, buto nara na da. Ano? Ginakanta ko ya. May ari man di action. Ara da ato mo na. Karon. Ang next action boy, best in kaon. Toon. Toon. Nagtaliwan sa edad niya. Ma'am, Di magkaon sa may Christmas, ha? Hindi lang pagkaksabi. Wala ko ng lipstick. Kasi ma-turn off sila. Tama na dayan. Tapos, puro na lang kaon. Tapos, ng libro mo da, mga notes mo da, hala, may mga tsokolate, may mga kung ano-ano da, kay... May mga klamay hati. Mga tosino. Klamay hati. Dandahan, magiging ba? Basta mo na kurso na, basta klamay hati. May mga ginamos, kay ginsaw-saw kaysa- kung tikahoy, na. Alam daw, nagutom ko. Ang action boy, best in kaon na sila kuno. Hindi matapos-tapos, balakis ang Tuon. na. Ang next action boy, may araman, best in kape. Kape. Estudyante ka pangape daw. Sang ko action boy dito sang Galaw School bala dito ko nakatuon sang kape-kape mo hasta Okay. nagpalang palpitate kana kay tiga pabugtaw ang kape mo. Di para magsulod sa imo sini nga oats ho. Kamali mama paano ka gani mag-memorize declamation piece mo den? Paano gani ma? I-remind ko be kay wala ko akadum. Asa ko na action boy, ang nadumduman ko lang yan hindi declamation piece ha. Magpa-memorize akon si mama sang una sang memory verse sa school. Memory verse sa school, Magkapaligo kami John 3:16. For God so loved the world that mo na. Kung ano ganyan ako, mama, tama na. Ginapungos? Gagkakagunit. Nagkakaganita. Sa ulo Daw makakas ang bag mo doon. Makakasa mo na. Pinalipat ko para kung mag-memorize akong declamation piece. Comment down below or PM, hurry up. Hurry up. Amo na siguro mga ganin na declamation piece ng masikat din gani man. Madeline. Yes, Sister Betty. Mama na dayan. Ang next action boy, photographic memory. Amo ko niya amo na magtuon. saya.
Kay for example, action boy, ka-effort mo na sa akong magtuon. Kay example, di ba may libro. Isulat ko pag ina-action boy ang akong tulunan. Example, be, paamo ne. Sulat ko na. Kay para mag-exam gani, matangla ko na dayon. Ang sa right side to, dito ko to ginbutang ang meaning to sa ano mo. Okay. Oo, na mo na action boy. Doon ginapicturean ko. Daw na picture out mo. Yes! Ah. Kag effective na sa akong action boy, gaka-perfect ko na iya. Ay, that's why you became the valedictorian. Hindi gumi. Kani valedictorian. Mambali sila karon ka-claimer sa claimer. Ano lang ko, ng cum laude lang ko sa college. Woo! joke lang na. Hindi na siya to. Ang next action boy, Si muni ko. ma'am ko ano, Anabi, Anabi Magbanwa! Good morning. Klaor! Klaor. Good morning, Dean. Muni ko na minimama sa akon sang unaw. Best in mirror. Kaya kabalo ka action boy. Mag sa ulo ko, magkaon ko, gatubang ko sa spiyo sa una. Okay. Kaya kinatan ako kung anong tsura ko maghambal, kinatan ako Mag-deliver, tsura ko magkaon. Kaya para ma-adjust ko, ay kalaw, ay sa akong magtikab, sang baba, do medyo gamayon ko lang. Do demure gamay. Demure effect. Oo, nan. Nya ta kabudlay gali mag kuan ko kay do magkal ko. Kalahin sa dumagkal. Ikaw, guro. Do ano gani? Do na yun. Ay, babae na niya gali ano. Do butak. Ay, kalahin. Kalahin na rin ko pala sa word ng butakal, which ka lalaki. Amo na nga kuan mo na kita ka sa mga baktin, kita ka na mga baktin bata sa baboy. Oo. Amo na nga Baktin kita. na niya. Kita mo maglakat sila ga duko sila. Ang ahaw. Nauya sila nga ilang tatay butakan. Kalahin. Ay, ito ka negative sa word ka butakal. Oo, kalahin, no? Kalain. Oo. Ikaw takot. Kaya ang butakal sa mga lalaki mla na iya ga. Oo, gani. Sa inyo yung mga nayon. Okay na lang na yung ngayon. Oo. Inyo yung butak. Asawa sa butakal. Kikalain, dito ka negative sang gwa sa ato ng action boy. No? Ang next action boy, amo na siya ang best in music. Best music. Ang kiss action boy, Aga magtuon pamati ko- ang music namin mo. Hindi best in music, in a way nga, do pares bala sa akong action boy, kisa ginakanta ko na ako sa ulo. Kay notice mo, mas dali ma-memorize ang kanta because may tune. May tune Kay sa. kung maano sa imuto, masunod na lang dayon ang lyrics. Correct. Amo na ako so na may ako na mga style so Mga mnemonics, mga wala. ginakanta ko ako na gina-memorize. Oo. Titingala tayong mistra mo exam mo sige kaya kakanta kaya to pa ya sa refrain ang imo yung answer. Ara ka pala sa first stanza. Nahana mo na. Dasan nang kuha na baka na exam na hindi ba? Ang problema gali sa akon during my school days, hindi ko ya pala tuon mo. Wow, Hindi ka very ano. hindi ko to mo na hindi ko ya studios bala, hindi ko pala tuon. Oo. So mag-exam sa una ya, ari kami di sa kategorya nga best in pasiplat. Luwig lang. Okay na lang action boy ang pasiplat. Oo, na mali mama. Ginakanta mo imo, declamation piece ang una. Yes, ginakanta ko na action boy. So, That's why nga gahimo sa una sa declamation piece ko, ginabutangan niya na kanta ang akon nga piece. Pares na kagi ko na. May ara ko nga piece nga may hey makarena. Na may amo na. sige. Gusto na sampulan ko. So, mag-exam. So, nga, ano ganito, Madeline. Madeline. Ka-cute to pala sa akon sa una. Ay, hasta subong cute ka man. Thank you so much. Actually, ginhungod ko to para yambal mo na. Isang una ka daw mo kam lang yapos, hasta subong ti daw ka cute. Kalae. Sa una, putot ko. Subong. Putot lang yapon. Putot lang yapon. Ginasunlog, ginabuli ko ganito. Sa una action boy, ang ginasunlog ko nila, do bonsai ko kuno. Okay. Wala ka tubo, pero Kamahal sila. expensive. Kamahal sila. Oo, kamahal sila ang Yes, bonsai. of course. Ano kilabot yung putot. Pero expensive. Di ba? Amo ginaya mga buhay-buhay natin. Sige. Pero ay makakataas ako, no? Good morning, natuto. Idol ko na pala si Eden. Sino na? Ay, hindi lang di sa galing magpalawag sa ngalan niya, pero isugid ko lang karon sa imo. Ate, sige. Isugid ko lang sa imo kasi ni siya. Sino nagatoto sa imo? Good morning din siya. Amo ginasaya magpalawag ya tuto. Tuto ginasaya. Si Toto kag si Inday. Namo na sila ya. Okay. Kay Lidlaw action. Good morning, Direk
Jeanette Dilino, Lisa Garde, kag kay Sir Noel Amar, of course. Yes, Good of morning. course. Kagawad, Monica Prudente, kag kay Ma'am Mercy Prudente, dira sa may barangay Nanunga, kag sa tanan nga taga barangay Nanunga. Nano nga. Kay Kwan Pagid gali, kay Neil Abordahe sa LTO. Good morning dira sa imo, bro Neil. Kita mo na siya, na-meet mo na siya. Ay, to. Upon na sa kung isara kay Kwan la, kay Pare Ruben na Tampos. Ba? Oo. Sige, Hambal okay. ni Ma'am Maria Luisa Melos, members ng Tauga. Tawong gagmay. Tauga. Lapit na lang magtaugi ba? So, na ang tawga na sa una mo ng Tawga Mafi? Ha? Tawga Mafi na sa una mo ng Tawga Mafi. fraternity na Tawga Mafi? May naman ako na member. So, mga member ka na Tawga na sila. Kaya sa una, magsinig ka nga member kasi ang Tawga Mafi, mga Tawga na sila. Tawga Mafi na siya, nga fraternity. Tapos sa ngayon, lain na Tawga, Tawang Gagmay. Hambal ni Dennis, dali lang ida. Hambal ni Bia Jonathan, gali Amiging tandaan ko na ang pinakaalam sa amon school, ara sa unahan, ako sa likod. Dutayan Once magduko sa gani, pag siling letter A man ko nung i-answer. Kung magduko sa letter B man ang answer. Maayo man nga strategy, no? Kag ika-action boy, mo itong pasiplat. So, pa si Plat. Kaagi na sa una, wala ko yung gatinikal, pero mayara ko classmate sa una, araga pungkos likod ko. Answer kami exam. Ang eraser, boy na sa tupad ko. Tapos ang baliya, then answer na 1 to 10. Paano ko niya ilawal ang 1 to 10 yan? 1 to 10, grabe man siya makapangayo answer, 1 to 10. Yung kuha ko na ng papel ko ginatag sa iya. Di kundi zero kami nga duwa. Natulog, di 1 to 3 ng asta. Kundi zero kami nga duwa. Dakpan. Hindi sala idamon mga kalay. Kitang lahat siguro doon yung inyong sundo, Sundan nyo. Do, alamat. Kundi na ginulsol sa next exam na muna si Tupad sa ako. Sige. Si Pau Pau Barato, happy birthday man. Happy birthday to you. Pau Pau Barato from Roswell, Verba. Hindi ni sa galiang nagabligya o gaya. Ano? Aluy mo imo, kabalas to reaction, boy. Hindi ni sa galiya. Maricel Bes Marande, may agaman. Happy birthday man kay John C. Na iyang ginapatamyaw ni Dennis. Nakibot mong kuya. Pero nga pala. Net James, sige. So mga ka-action, happy weekend. Kagliwat ang aton nga ARB Mobile Community Pantry magasugod na karon nga adlaw. Again, See ya later. observe lang kita sa proper health protocol mga ka-action, social distancing, wear sang face mask kag face shield. Kag kuha lang sang aton nga kinanglan. Kag ang may masa ikasarang dira, pwede ka mo makapadala diri sa aton sang inyo nga mga ibulig, no? Sa aton nga mga ka-action. No? So happy weekend everyone! Stand by na sa Action Hotline with Action Artay Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Action Eden Aboso. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.